Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. President Ferdinand Marcos Jr. upod ang mga senatorial vote sa idalom sa iyang partido. Natalana nga mag-abot sa Negros Occidental sa Biyernes nga adlaw para sa ilang kampanya. May report si Nico Delfin. Sa baylo nga sa Bacolod sa Victoria City, magalunsar sang campaign sortie ang mga senatorial candidates nga ginapaabot pagaupdan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Biyernes. Ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino nga ginapaabot pa ba nila kuntani ang masobra 30,000 ka mga magatambong sa Paglaom Sports Complex. Pero ginatanaw nga mangin maulanon ang Biyernes sang hapon sa Bacolod. Amo nga sa Victorias ang mangin venue sang proclamation rally sang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Most likely the presidential visit will be in Victorias. Kaya tungod nga ang projection there will be a 75% chance of rain. So most likely the presidential visit will be hosted by the City of Victorias and Mayor Habib. Nalakip sa mga re-electionist kag returnee sa idalom sang presidential banner ang mga senatorial candidates nga sanday Senator Amy Marcos, anay Senate President Vicente Soto III, re-electionist Senator Lito Lapid, Panfilo Lacson, Bong Revilla, Pia Cayetano, Francis Tolentino, kag boxing legend nga si Manny Pacquiao. Dugang sa senatorial slate sanday Makati City Mayor Abby Binay, ACT-CIS Representative Erwin Tulfo, Deputy Speaker kag Las Piñas City Representative Camille Villar, kag DILG Chief Benher Abalos III. Ginahandaan na sa pumuruan sang Negros Occidental Police Provincial Office ang security plan kag deployment sang police personnel nga magapasiguro sang seguridad sa nagahilapit nga rally. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.